Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Lunes kita, Agosto 24 tuig 2020. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo mga suki namon nga matag palamatis sa kaanginan nga nagasunod na diri sa aton nga pagpangalagad. Hindi lamang on air kundi sa mga nagamonitor man via online. Welcome na diri sa Lunes naton nga presentation tubtob kita sa taknang alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Mga ka-aksyon naton nga nagamonitor, nagasunod na paagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio kag subong man sa mga nagamonitor paagi sa YouTube. Aksyon Hotline. Ano man nga oras sa inyo ginahamtangan, ano man ang inyo sitwasyon karon nga adlaw, kabay pa nung safe kamo sa gihapon sa epekto sang COVID-19. Aksyon Hotline. Ano mga dalagko naton nga mga talakayan karon nga aga no diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Unahon ko dugay na may mga update kita parte sa dugang nga mga kaso nga na-record kon COVID-19 ang pagambalan o diri sa Bacolod kag subong man sa probinsya sang Negros Occidental. Damo-damo no ang nagdugang sa listahan karon iyang o kahapon ini nga record nga ginapadala. Ang Bacolod mayara sang 39 ka mga panibag-ong kaso, samtang 16 naman ang na-record sa Negros Occidental. Aksyon Hotline. Isa man nga istoryanta karon iyang nga aga man ini kundi ginareklamo na sa mga authorities kapin pagid mga medical health workers, mga doctors. Ang health services isa sang ilagin tumod nga amugid ang problema subong no nagaka-overwhelmed ang mga ospital taperte kadamo na sang mga pasyente nga ginadala kag hindi na nila makater actually no ang iban nga mga pasyente nga ginadala sa mga hospital subong. So aside from COVID, bisan mayara ka lang o kung mayara ka ginabatyag nga masakit, kung dalon ka sa hospital ay hindi kaya dali-dali subong mabaton. Kung na mo ng sitwasyon, uy, damo ang mga ginadialysis, hindi madisgrasya kaya gali. Aksyon Hotline. Ano pagid ang balita? Talatapan sang LTO diri sa Bacolod. Liwat nga gin-lockdown. No? Kay ti ang iban nga mga opisina. Like for example, in the case dito iya sa area sang Cadiz, kundi yun na ito gin-lockdown kay may positive case. Tidrio, sa Bacolod, may mga panibag-ong nga mga development man. Aksyon Hotline. Hibaron tayo nagkaroon sa talatapan mismo sang LTO. Diri sa syudad sa Bacolod kung ano ini ang pinaka-latest nga update. Aksyon Hotline.
Kag istoryahan taman ang parte sa ginaduso nga one time, big time or gintawag ni former Congressman Albi Benitez. No? Former Congressman Albi Benitez and at the same time, kuan ini siya, provincial consultant, man ang ginaduso subong ang pagpatigayon sang mass testing ang target 10,000 ini, 5,000 sa Bacolod kag 5,000 sa Negros Occidental. Action Hotline. Ang target from August 29 to August 31. Now may damo na dadayon ang nagapamangkot. Ano matabo sini kay may ginaduso nga lockdown mo? Tiwin niyo si lockdown, tanan ina, hindi pwede magwa unless may ara sang i-authorize. Kag exemption ang LGU kay sila na mag-craft asang regulation. Action Hotline. Na amo na nga ton sinibalantayan mga kaaksyon kung ano ina diri sa Bacolod na no nagkasugilano na ang IETF or Interagency Task Force na no ang ila sini nga ginaplano subong. Action Hotline. Kag diri sa Bacolod may ara gyapon departamento no ang advisory way anay subong pagbukas bangod nga ipaidalom sa disinfection. Action Hotline. Kag pila pagid ka ma-update man, hiring sang dugang nga mga health workers o kag tracers, isa sa mga nalakip sa Bayanihan 2 nga ginaduso sang gobyerno. Tibaloon tana karon ang detalye sini, may mga ginhire ang gobyerno para nga magbulig para sini nga programa. Action Hotline. Alas 8:07 Action Radio Philippine Standard Time. Ang inyong mga mensahe ginabi-abi tagid, pwede ninyo mapadala ina sa aton sini nga chat room, no, dira sa Facebook bala may available dira nga chat room nga pwede ninyo padalan sang inyo mga mensahe. Action Hotline. I-plastan nyo lang da, may komento ka mo, may mga reaksyon ka mo man parte sa siling one time big time kag sa ginaduso balang dapat may ara sang lockdown in order nga magkapatigayon sang mass testing. Actually gintawag atong kuan mo, gintawag yan ni former congressman kag provincial consultant Albi Benitez nga ining programa ginatawag niya nga time out. Action Hotline. Ang purpose ni isang time out agon nga matagan ligwa ang gobyerno, no, especially ang aton sining ang Bacolod kag Negros Occidental, agod dining mga kuano, agod dining mga concern balag kag especially ang problema subong nga ginatubang sang duha ka mga LGUs o kon sang probinsya kag syudad ma-address ini. Grabe yung mga reaksyon kada mo ang mga naguluwa nga reaksyon. May mga negatibo, may araman positibo. Action Hotline. Of course, sa negatibo nga reaksyon, man ang social media, ang Facebook account, isa ini sang pinakamadasig man nga video. Kadamo iya, sang mga nagkomento, ang nag-react sila nila, ano ini? Ano matabo sa amon? Malakdown naman ang tinutuyo o kung ginaduso sang gobyerno ta? Tinano kami nga remedyo general. O, halimbawa, karon kon sa schedule nga ginatag nga 28 to 31, tanan ina nga adlaw karon may lockdown halimbawa kung diri sa Bacolod, na matabo iya samon sini nga konsumo, samon sini nga palangabuhian. Hotline. Pero may ara naman sa mga nagakonforme, bagod sa ila pagpati, nga ini nga sahi isang tikang sang gobyerno amo ini ang dapat himuon. Bisan pa man kay siling sang iban, nano ini man naga-decide ang aton sini political leaders. Why na problema sa paghimo na desisyon, pero dapat may mga health experts sila nga upod da, nga maghatag sang inang may basihan giblang may pagtuon nga dapat inigid kinanglanon. Action Hotline. Tigaling sa positive side, may mga nagahambal man nga tani amo ni siya ang aktual nga makahibalo kita mo sang picture, ang aktual bala nga senaryo, ang aktual bala nga sitwasyon
kon problema sang COVID ang pagambalan, no, diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Banpuntuyo mo man lang nga magpatigayon sang pag-implementar halimbawa ECQ, no, enhanced community quarantine nga mo ning ginapanawagan sang mga health workers sa mga association sa doktor. Pero kung i-ECQ mo halimbawa 2 weeks daw pariyo malang yapon nga may lockdown na o dason anong himuon sa gobyerno, i-ECQ mo kag patiniro lang tao sa balay nila. Why man sang mass testing? Kag mga update pagigkaroon na, no, sa mga kaso bala sa COVID sa Bacolod kag kapin pagid sa mga departamento, mga barangay officials to nga ginpaidalom sa RT-PCR test. Kumusta na? O may ara na mga resulta? Pobre man ang mga frontliners kay tingkon kapitan ka, makonsider ikaw nga frontliner mo o ara kagidira sa tong tiyempo sang SAP distribution, ara sila. May mga lockdown nga ginapatigayon sila barangay, ara man sila. O kag iban pag mga services nga ginahimo nila nga kinanglanon ang presensya mo ara kagid sa imo barangay hall. Ikaw gid ang magatubang sa imo sini nga mga constituents. Nevertheless, risgo gid hindi alawg lahog nga magatubang ka sa imo sini pumuluyo nga hindi mo man mabalibaran nga hindi ni sila dapat pag-akomodahon. Kaya mo nang imo papel mo bilang isa ka leader, dapat akomodahon mo gid sila. Dahil ito sabi ni Watakson Doors, layo pa siya. Kaya para makuha talang diyo, para makaidog kita gilayo na. Sa aton sini nga pagpangalagad kayo, lahon ko lang ni party sa LTO, basit nga labla ka mo, no, nga may ara sang lockdown o konway naman nag-operate liwat ang LTO diri sa Bacolod. What was really the reason? No? Ipa-explikar tayo na sa taga-pabuno sang Bacolod City District Office sang Land Transportation Office or LTO. Kay may mayo man nga balita actually sa LTO mo nga next year kung mayong record mo gali pwede ka na makaparenew sang lisensya mo. Ang akong lisensya, ang driver's license ko ni until kuan ini mo 5 years ang i-expiration sini. Pero kung mayo ang record mo, pwede ka nagali ka renewal o kung makaparenew sang imo lisensya after 10 years. Lawig ba? O konforme makamula 18 years. Galing kati kung driver ka, kapin pa sa di pasahe nga mga salakyan, okay man na mo. Ang 10 years, at least hindi nga kada tuig maparenew ka or after 2 years, 3 years, 5 years, ma-renew ka naman sa imo driver's license. Pero hindi ayan paggamiton ini, nga hindi ayan paggamiton ining sang iban nga mga driver, kapin pagin ang mga reckless ni mga driver ho. Okay, tinugay ka pa mag-renew sa lisensya mo, kag kung ay ka malang iban na violation, di ka man dali-dali ni nga, kuan mo, di ka man dali-dali ni nga makuha ang lisensya mo sang mga authorities ta. Alas 8:14 na, Action Radio, Philippine Standard Time. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero antes ang tanan, unahon ko lang ni Ana yung party sa LTO, kaya namang nagapamangkot nga asirado sila karon nga aga. May medyo sad news kay may nagduga nga nagpositibo, no, sa bahin sing LTO, and joining us this morning is the LTO head diriya sa Bacolod City LTO District Office. We have Sir Reuben Tampos on the line. Sir, how are you? Good morning. Good morning, Action Art. Aray Subong, okay man lang kami diri kay Aray Subong sa opisina, no? Okay. Bali, sa Subong, no, may directives kami from the regional office, no? Aling kay Director Tabaldo, lockdown effective today. Okay. Okay, last week, may gin-transfer diri nga empleyado from LTO Cadiz. Nag-report di sa Monday, August 17. Then, nakabatol kami information last Wednesday morning nga yung boss niya nag-positive. Okay. Yung chief ng LTO Cadiz. Then, gin-advise ko siya nga mapa-isolate
kag pa-require ko gi siya nga dapat mapa-swab test gi siya kay dito siya naghalin from LTO Cadiz. Then when is ka-duty last Wednesday morning, then we received sang swab test result last Thursday. Huwebes. Yes, sir. Then dito na-confirm nga he is positive. Uy. Bali lalaki ini siya kung babae nga employee from Cadiz naging transfer sa inyo, sir? Lalaki ni nga empleyado. Okay. Dapat ni ma-duty na di siya sang I receive order no from the regional office nga dapat sang 11 August ma-report ni diri siya pero wala siya mag-report. Naka-report di siya last 17 na, August 17, Monday na. Okay. Pero sadtong tiyempo nga suppose ma-report na siya sa imo office diri sa LTO Bacolod. Bali from August 11 ni dito pa ni siya nag-report sa Cadiz? Yes sir. Yes sir. Bali sang Friday na ang sunod sa statement niya nag-drive ko siya sa salakyan sang chief sang LTO Cadiz. Ay sus. From Cadiz City to Bacolod. Baulawig. Balilawig ang pag-inopdanay nila sa salakyan. Then Okay. dito ko nag-suspect nga may Close contact gid siya. contamination. May contamination gid natabo within sa amo nga period. Kiti aircon nila na salakyan. Okay. Then wala kami kabaluya nga ulihin na siya nag-inform sa amon nga nag-inopdanay gid sila lawig sang amo nga semana. Okay. Kag ti kon nag-inopdanay sila kag can you imagine 17 no nag-report na siya sa imo? Yes sir, 17 siya nag-report di sa LTO. So 17, 18, 19 mo na siya gin-advisean hindi na lang anay mag-opisina. Sang pag-receive na mo sang information from Cadiz, Okay. may result to sila nga positive, then sang 18, wala ko na siya pa-opisina, pauli ko na siya, ginadvisean nga dapat mapa-isolate ka na, hindi ka Okay. na magpuli anay sa inyo unless maagi ka na sa doktor, mapa-swab test agad sa mga adlaw. Okay. So ano natabo sir no kundi na-isolate na siya and then gin-pa-swab ang dira nga mga upod ninyo kag mga co-employees niya dira sa LTO office sa Bacolod lalo natabo no gin-pa-swab man ni sila kag ano man may mga additional record kag pila na tanan sa inyo record subong ang nag-positive nga employee? Action Art, no, after sito, no, then nag-advise ko nga dapat ma-home quarantine kita. Gininform ko ang regional office nga sang status ng opisina. Ang tanang empleyado din required gid nga ma-home quarantine. Then nag-report ko sa nag-coordinate ko sa Provincial Health Office. Okay. Kag ang advice ni Dr. Tumimbang, after 5 days sang close contact or sang contact sang positive nga person Okay. dapat i-required gid nga swab testing. Tiway pa subong result sir? Subong ang amon kuan kay 5 days subong. Subong ang swab test. Subong ang schedule namon nga ulat kami di subong sang personnel from Provincial Health Office. Okay. Nga mag-conduct ng swab testing. Bali tanan kami ni subong in lockdown ng opisina. Gaulat kami sang swab sang mga personnel nga mag-conduct ng swab testing. Ikaw personally may ara ka close contact siya. Kung naka-mingle, naka-upod ka mo, naka-istorya ka mo, nga medyo malawig Sir Robin? Actually kiti diri siya nakasulod na sa opisina, pero actually ang area ya, no, kay sa inspection area sila. Wala gid man ga-adjust pa man siya sa amon. Okay. Hindi pa gid man siya mag-mingle kay bago pa man lang siya na-assign diri mo. Okay. No? Ang iya pag-duty dire, ano pa siya balad o ga-establish pa siya sa mga empleyado dire. Pero asymptomatic siya, no? Why man sintomas makita siya, galain batyag niya, ginasipon siya, ginaubo, why man, no? Wala man kami si may nakita. Okay. Asymptomatic siya siguro. Kag as until now
monitor namon ang status siya, okay man lang, bali quarantine siya, lockdown man ang balay nila. Okay. Kag advice ko gani nga hasta si Mrs. siya dapat pa-swab test man kiti. Okay. Ang kabataan nila ginpa-isolate naman. Aha. Okay man kondisyon nga subong action art. Diri siya sa Bacolod, Star, sir? Yes, sir. Oh. Diri siya sa Bacolod. At least kabalo naman ang barangay, kabalo naman ang local government. Okay. Kag sa subong gina-monitor naman siya. How true is the report nga magluwasin ni siya, may isa pagid ka employee from Cadiz, ginassign si Iloilo, nga mo maning reason, tuod nga ang inyong office sa Iloilo, daw na, kwan man, ginsiraman? Yes, Action Art. Sa subong regional office, no, na gin-lockdown man subong, nag-disinfect man sila. Okay. May isa man ka-empleyado nga gin-reassign man dito. Ang problema sa muna pagkabalo naman nga may nag-positive sa Cadiz, din subong adlaw nag-start man to ang ila lockdown, nag-disinfection man sila. Kang ang tatlo man ka-opisina sa regional office apektado man, gin-close man subong. Okay. Grabe, no? Ti amakon mo ni. So, medyo malawig-lawig ni siya because I understand may mga process ngayon mo on pa ni, may mga swabbing. So, why pa may baluan ni kung saan magabalik ang inyong operation? Wala pa kami, no? Mahulati kami sang result, no? Kag after sini sang swab testing namon, mabalik kami home quarantine. No? Strict home quarantine kami until magwagid ang official result from the provincial health office. Sir, ano tong iya trabaho sa nag-positive ang gin-transfer? Di nakaatubang to siya sa mga kliyente possibly? Nakasugilanon to siya? May engagement siya since nga sa inspection siya nga daan nga assign? Actually, wala man sa engagement sa mga client namon kay sa sulod, no? Ang concern ko man lang ang mga empleyado sa sulod kay isa kami ka working area. No? Amo lang concern ko nga nag-require gid ko nga mas swab testing gid kami bali tanan gid required kag ang concern nga ni problema namon diri primero ang funding but then Congressman Paduano no ang representative sang abang lingkod no siya nag-sponsor sining expenses para sa swab testing. Okay. Sige, so finally ano ang imo advisory to the public, to those nga basi why pabla kay balo magdinagmuso pa kadto na sa office ng LTO? Sa mga transacting public no advice ko lang subong no dapat kung pwede gid maagi gid sila sa online appointment no para at least mas hindi siya makamingle gid bala sa tao sa mga walk-in clients at the same time ang sa empleyado kay na-secure man namon ang amon di mga frontliners. Okay. Dapat maging proactive ta no whatever gani advice ang IETF no ang mga health protocol nga gina-impusar dapat sundon tagid. Kay dako gid nga buli gina sa aton nga hindi ta mapalakta ang virus. Okay. Pero so kumo nga may ara sa lockdown naman kag base maglawig ni pila ka mainadlaw, sir kung may gahingagaw follow up sa renewal sa registration, kay may ari ay presume nga may ara pa sa mong gahingagaw maparenew, may mga consideration ini kay singko lapit na lang nga daan magtapos ang Agosto, pila na lang ka do isa lang kasiman na di base mga penalties ang gatubang mula ni konsug alawon nila pagsulod sa Setyembre. Action Art, wala naman kay may mga advisory man ang top management sang LTO nga for those motor vehicle with ending 6 no ending 6 ending 7 ending 8 extended na ang ila registration until September 30. Very good. Wala penalty nga pag-impusar ang LTO. Okay. Sige, on that note, Sir Robin Tampos, salamat gid sir, keep safe, gagabay pa nga wala na sa magdugang kag way siyang nalatnan nga may empleyado dira sa office mo. Good morning and God bless. Thank you, Action Art. Action Hotline. So may panibag-o na naman no nagpaidalom sa lockdown kung gusto niyo nga mag-follow up kag may mga transaksyon kamo supposedly karon nga daw sa LTO wala sila opisina. Nag-report ang mga empleyado nga hulat sila subong sang mga personal gikan
sa province, no, sa Provincial Health Office agon magpaidalom sila sa swab test. Action Hotline. Yamakon mo na nga nag-report pa dira transfer from Cadiz City. Atong isa guro din siling ati way mo ko sinabatyag sila lawas ko kundi nag-report man na siya. Pero kumo na himaluan ni Sir Robin Tampos, siling oy dali lang may close contact ka nag-positive ang boss mo to nga gin-drivean mo pa last week. Pwede ka lang anay ka pa why niya kagin advisean niya nga magpaidalom sa RT-PCR test. Tiyo nagwa ang result kag nagpositibo. Diri man sa Bacolod nag-i-star, no, abot ko na nung barangay pero inaibaloon ta. Kay sigurado na pabalo naman ning barangay kag basing yaman asawa kag miyembro sang pamilya paidalom man sa RT-PCR test. Kita mo na hindi mo gid mapulong, no? Hindi mo gid mambal. Basta nagagwa ka, nag-report ka sa trabaho, nagkakadto ka sa opisina mo, ang risgo sang COVID-19 hindi mo gid dapat pagbaliwalaon. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampigan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, report
reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran.
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 8:44 na. Good morning lang kay Bro Jesse Diquilato, ang tagpamuno sa Bureau of Fire Protection dira sa Moises Padilla. Kay Pari Bibing Pirono, kag the rest of di binalbagan PNP personnel. Oy, gamonitor mo sila kadaaga gali. Salamat gidra sa inyo, Pari Bibing. Marieta Montuya, araman si Amalia Machitar Valencia. Nya palihog kumuno sang tubig sa Masiwa. Kay sa Villamonte daw kape kada adlaw, amo na lang gid niya kada adlaw-adlaw. Temprano pag-auntat. Oy, Masiwa, basi ka monitor ka mo da nanun tabo sa tubig niyo ho. Si Apple lang. Good morning. Kag sa talan nga managapamati sa Aksyon Radio, si Kagawad Belchor, Baroka Rombinis, sa Barangay 1 sa Hinubaan. No, Lourdes Blasir. May agaman kay Merna Onofre Cloud. Kay Paning Bari, dira regards lang. Mary Ann Villatora, silingya, good morning and God bless. Araman si Primo Benito Magbanwa, kag si Tatay Sixto, gapamati sila sa Kawayan. Araman si Inday Blaza. Good morning.
Unahon talang si Councilor Ising, subo mo tong balita sa iyang staff, no? Ti amo niyo, after sang commercial break, kay na, or after nga nag-broadcast kita during the commercial break, may nanawag sa akon, isa ka patient, nga ti kinanglanon niya nga magpa-dialysis, tibudlay gid si ila subong siling niya sa do mo ning sitwasyon namon nga pinaka-worst sa experience kag damo sila kay ti amo ning nya gakabalaka gi kami basi balakon among paningtunaan nga madula kami sa kalibutan no kay why subong sa mga bakante do hindi makater sila mo. Si Jocelyn Arisivita Ulak, Amalia nabasa na naton gali Leonilin Soriano Juanico, salamat gid. Chavez Lobrigo Beth, Araman si Jonah May Galunan Cortez, nya ang uwaya subong palang ma-inspection sang quarantine facility nga pagadalan sa mga nag-aabot nga OFW kagabi. Imbis antes i-preparar nila, inayawan payata nga ang mga lapyo ng OFW sa silay. Ti siling nila, igo, tungang gabi na, wala pa sila kabalo, kundi sila dalon. Inano, uwa, kadako sa benefit na kuha nyo sa mga OFW. Tapos pagbuli din nila, daw, ihalid nyo lang sila. Abi ko gani okay na ni. Doa kasi man na ang ginatag tiyempo o panahon na settle nyo naman bala ining mga pension in ako na mga pension houses, tourist in kag mga hotel. Tinanong tabo nga wayaw, makiter gila yon. Sige salamat gid. Araman si Ernesto Rigazzo. May agad na Ernesto, thank you for listening. Pero ti ang mga reklamo sa mga OFW ho. Amon yung problema iya sa nasyonal. Kaya ang nasyonal, tiga pinagusto man lang sila mo. Kung saan o sila kuan bala? Kung saan o sila padala diri. In fact, ang problema gyapon niya sang aton sini gobyerno kay diri sa lokal. Kay ti ang sa lokal, mo ning problema mo sa sitwasyon in kaso nga magpinagusto, pinadala, ti amo giningambal naton sa una. Now, ang nasyonal, kung ano lang yung desisyon nila, okay lang sila padala lang nila di, kung ano kadamo, kung anong oras, waya sila gamayin kung anong epekto di sa aton. Dari, kaya ang problema sumong nagdugang na gid. Ang akon gani paglantaw sini do laban gini ma-approve ang ginaproponer sang province ang Negros Occidental kag ang Bacolod City nag-isa sila sa tinutuyo nga makahimo sang one time big time nga sahi sang mass testing bala. No, ginatawag nga time out weekend. Ti ini siya ang tuyo magapatigayon sa mass testing sa mga tao nga i-identify, especially ang mga symptomatic, ang mga may close contact sa mga nag-positive. Nga para sa akon importante ini damo galing ka komentar sila ano naman na iya o dapat ang mga eksperto, mga health expert yang ma-decide kang magbulig sa instead sa mga politiko. Galing mas mayo na lang galing nga may gahimo sa inisyatibo katulad sini sa wala na gid. Nga matunganga kita nanong himuon ta diri why bala sa aksyon gid nga specific. Kaya ako nagapating nga bisan sa nasyonal amat-amat na ni subong nga nagaka-overwhelmed, why nanipundo ang gobyerno. Kita mo ang balasang presidente niya, kolektahon ko pa ni, ang mga pundo nga aton kinanglanon, nga gamiton. Tawag lang ang sunod aksundo siya. Kung alang-alang si Councilor Ising para makaidog kita gilayon. Kay Nilda Siguan, say good morning man, kag kay Banker Gemini.
ti ini problema gid nga dako, no? Sa nasiling ko na sa aton sini nga maka-aksyon, kung amo ni ang sitwasyon sa problema sang COVID, nga halos tanan way ka preparar, halos tanan subong, hindi makahibalo kung ano nang ilahimuon, ang mga negosyante, may mga ginaduso, may ginaproponer man, luyag mi sila mag-cooperate sa gobyerno, pero ang ila panawagan, tindi man pagpatamaan, abi ang mga regulasyon nga mabuhi man ang ekonomiya, nga dapat i-balance man, galing kay kompensaron mo gid, ti ano bi ang matabo sini man, no? Ano bi ang matabo sini? Kung in kaso nga ang in kaso halimbawa nga butang taabi kung waay na sang para sinisubong overwhelmed, waay na ang mga hospital, hindi nakabaton sang mga pasyente. Tinano matabo sini? O ano ang matabo sa mga tao ni nga kalimbawa ginadialysis? Hindi ayan magkalamatay ini sila, no? Sa ulihi kung waay na sang hospital nga makater ni sa ila. Online sa hotline. Pero dugangan, tani karon dugay, we have Vice Mayor Elcid Familiaran, do lang alanggid ang signal ni Councilor Ising, subo matong tabo sa staff niya, no? Ti member ato sang action team on returning OFWs, nga nag-atubang sa mga OFW nga nag-alabot sa airport da, ti makon mo yaho, napatay, ginbawian sang kabuhi. Vice, may gagadra sa imo? Yes, Action Art, mayong aga di sa imo dapat salamat. Antes ko kadtuan ba isang update sa one time big time kay basi may naistorya na kamo dira sa IATF una bes o unahon ko lang ninatabo sa staff ni Councilor Isingo. I don't know kung may information ka na sini kay gindala sa gintingwaan ni madala sa hospital kay hindi ka ginawa so why na sang available, why na sang hospital nga mga nagbaton do late na in the afternoon na pasulod sa hospital pero ti do ay gid makatibawa sini Vice daw sad news naman ni para sa aton. Yes, sad news na Action Art, another hero died. Medyo emotional ko da nga bagay kay I was involved yesterday sa sa pagtawag sa mga hospitals na mabaton. In fact, ang another nephew ni former Councilor Ang at tumanto isa lang sila ka hospital ng Katuan. Okay. And ang iya na younger brother araman da kay Councilor Singh also passed away, 34 years old. Ang kay Singh ni 31. Wala ni sila comorbidities, wala ni sila mga high blood or whatever nga mga balatian. Sa young age, no? Kita mo na mo ng sitwasyon. Amo ni siya ka deadly subong Action Art sang virus. I think, I don't know, no? Ako ni personal nga opinion, ang virus ni nag-mutate siya pala. Lain-lain na strain from lain-lain na countries. Nag-abot this Pilipinas, nag-mutate sila, nag-asaway, nag-baskok. Sus. Which is more deadlier than the previous strain. In fact, na-report na siyang World Health Organization and DOH. Okay. Na may bago sila nakita ng strain na rin sa Pilipinas. And that mo na kadasig lang may primero, matamaton niya ka mo. Ubo ka, may lanat ka, manit na para nakiplawas mo, iniwa rekta-rekta niya. Gani man. So, ang dilema, subong siyang gobyerno mo na ito siya sa pamsit. No? But then why available even sa ER. Sus. Emergency room lang. Grabe. Kaya sa emergency room may waiting pa kuno nga pulo. Iban gina-intubate sa emergency room pa lang, hindi kalabot sa dira pa lang mismo. So amo na ka seryoso subukan siyang aton sitwasyon. Kaya ako Vice Mayor ko mo. May influence ko mo. Hindi ko mapaliparan sa ospital mo. Tani? Kung may aral lang. Diba? Kung may aral lang. Okay. But the truth, wala. Sus. So kita mo si staff ni Councilor Ising, why na tayo kasunod sa ER?
Sus. Ara to sila ni City Adem ang haraman to sisi. Aha. So bali Vice, sorry gid. Wala nurses, wala doctors. Grabe Kaya no. ang doctors mo kag nurses, igo mo. Mhm. Amo na kang iban mga komentar dati muhat pa. Mm. Nga daw mga maalam, wala kabalo siyang sitwasyon. Mm. Ilibot na to tanan nga hospitals. Okay. O ang tanan nga crematorium na ton kapila ko nung pakremate mo. Ay. Amo na action art ang tutuot ka sitwasyon siyang aton. Mm. COVID, pag-away ni COVID. Okay. No, ang taong napamati, kapay nga updan taman one time, walang pinapangayo ng gobyerno. Mm. No, malapot-lapot ka mo sini. Mm. Matigululan pa si action art. Oo. Ako na-advise, hindi ka mo magsulay. Okay. Hindi man ko doktor, no, basi grabla. Mm. Kaya kapalokat niya ang honestly, yung tao, maski din lang mag-spit eh. Diba? Mhm. Why pa CR, wala tanan. Mm. Di isuyok po na isang kuhaan na aton nga ang ulan basig ko kasama kakontaminate. Mhm. So isa pa gina nga land pantay-pantayan kita. Okay. Muna ang sitwasyon kagat mga alas 11 naman kami nag-meeting, wala untat na meetingay kung anong aton strategy sige. Iway kita strategy sige ampo sa tao. Mm. Na kung wala ka man lang wala ka lang sa balay mo kung wala ka man lang katuan. Tiner na lang sa balay. Nakadto sa mga bilyaran da, takay. Kung ano da nga pagtumpok-tumpok, puntatan yun na. Kaya nga ako, na-advise sundon ta to yung iyasang ibang nga nasyon. 2 meters. Ang 1 meter hindi na na-applicable. 2 metro mas safe kaguro. Okay. Pero ano man, luwas sining staff ni Councilor Ising, may isa pag nga napatay, Vice? Inaplos ni City Ademang. Nag-obra niya sa call center. Call center sa iya? 34 years old man eh. Baw, kita mo lang na. So, duwa sila, why gid makasulod sa emergency room kung nga, number 1, why doktor, may pulo pa nga nagapila? May doktor, pero isa lang pilo. Ay, abaw. Yan nun yun na. Nagabot ang simpo nga hulat ka lang dayak mo nabutan pa kayo. Diba normally, kung emergency, ikaw yung nahon mo? Ikaw nahon, correct? Tiyan mo na paguna kay tanan ka mo, emergency. Tanan ka mo nga kinagaw sa ninyo kabuhi. Grabe, no? Amot yung natabo siya kay Israel. Start ni Councilor Ising. Okay. Emerensya man ang iya, ba't din ang ara to sa sulod? Emerensya man. Emerensya man. Di, inaway pa na madala sa isipay subong, ining sa emergency cases, gidya, kapin pa COVID, ina mga patient pagid subong, actually, ina pag during commercial break, may nanawag di, isa ka pasyente nga nag-schedule siya, halos kada simana, nagapadialysis, subong galibog ulon la kung paano ni sila makater sa mga hospital. Correct na, hindi man na muna ng hospital, hindi na nga ito nga provincial hospital. Ganun din si Doc Yahanes na niya kasama, Doc Relon, hindi na po siya, hindi na po diya. Ang ibang hospital, hindi. So kato ikita mo nga ito nga pasyente, lapot ka na iskatis. Gani, no? Sa yun pa, wala na di bakante. Okay. Honestly, ang bakante, tatlo siya ay kabakante. Ang imo health workers, doctors mo, nurses, para man sa isolation room. Sino matipan? Si mga ipan, resign. Mga doktor subong may nagka-clinic. Ang survival mo. Nga maklinik pa lang kuya kay Kapol pa kuman. Nga matubang po tuya pasyente man. Palat na niya kuya, patay po. Lang niya pili o binitigulang mo. Doktor ka man kung hindi doktor, kung iguon ka, tumbagaya. Gani. Kabudlay na gid, no? So, since ka amuning estado gid, kag aktual gid nga senaryo subong, number 1, kulang ang staff sa hospital, hindi na gid makakita dali-dali. Why na gid bakante nga ang iban pa nga pasyente? Collapse ng aton health system. So, kabay pa ini talupangdan sa nasyonal, no? Kaya do kabundol, dapat ma-providean kung anong action diri. Now, since ginahulat ning one time, big time, nga I was able to attend sa press conference last time, and of course, mass testing and lockdown, amo ni ang kapid niya kung
sa panabuton no nga August 28 to 31 and Bacolod City ang target to August 28 and 29 naka-initial na kamo sugilan nun si ni Mayor and the rest of the IATF kung ano gid ang aktual o senaryo matabo di sa aton. Well, meeting na kita po siya kay Kong Albi. So meeting after sa to siyang meeting tong natin the following day. Okay. And formalize, finalize sa buong iyo na i-issue ni Bong Merving. May series of meetings na. Medyo dakyaw niya ang mga medtech sa province, padakyaw din sa aton sa August 28 to 29. Then pagka 30 to 31, ang aton naman medtech mabulit to sila. Buligay siya. Okay. So, dapat na to ng target na ton. Yung karon ang EO, ang mga detalye nila, kasi damo lumangkot, anong lockdown, ano kami, pwede pa kami, hindi na kami. Sinong pwede lang kabre? Sinong hindi? May makasulot pa plus pakulot, may makagwa sa pakulot. Ang EO, guro magwa na karon sa hapon or tomorrow morning. Okay. So ang EO na lang ang detalye. Ang EO na lang hulaton ta para hindi na para at least isa na lang bilog na lang nga ma-discuss naton, ma-explicar sa tao kung anong matabo pero somehow iniya sigurado na ni kag may ara na sir green light coming from the National IATF. Well, according sa kay Kong Albi, kung naman na siya, planchado na. In fact, nag-meeting na tayo sa kwan. Sa aton kabaranggayan, si Mel. Doctors na ton. Ang namin man ay action ad na oportunidad sa tanan ba lang na gusto magpaswap. Sinong pwede ang priorities, first priority nga makaswap. Okay. Atong may direct or close contact sa positive patients. Cases. Amunis lang priority. Ikadua, ining may nagapagtsakilan at ubo, trangkaso. Hindi na ka mo mag-specular. Hindi na ka mo magkatko sa Sorano kag kuno pilot. Paswap ka mo. Okay. Senior citizens. PWDs. Ang nagabusong. Kag ang ginakuha ni dialysis kay requirement mo. Paswap ka mo. Din ka mo paano ka base ang swab? Okay. Sikat ko ka mo sa inyo kabaranggayan. I think mga barangay kapitan nag-post na gani. Palista ka muna. Amo na yung priorities na ton. Okay. Then may initially may na-identify na tanga mga venues. Then ang gym siyang hansilingan. Alas 9:03 Action Radio Philippine Standard Time. Areho, hindi pa man ni ang kabugusan sa executive order nga ginaplastar subong ni Vice Mayor Ilcid Familiaran pero sa may ara kita advance information na Vice Origin utod ang linya ta. Yes, gym sang Estefania. Okay. Ang Banago Elementary School sa Banago. Ang gym sang Sumag. Ang gym sang Takuling. Ang Sumag dala na nadang punta Taytay. Okay. Gym sang Singkang Airport. TCS1. Gym sang duang gym sang Vista Alegre. I don't know kung di na ibutang makeup. Lindy Dilion. Sa mo ining mga basta coordinate lang kita sa aton mga kapitan sa ibang barangay sa tanan. Suliton sa Action Art ini ang may close or direct contact sa positive. Okay. Ang tanan nga nagahilan at upo, may ginabatya ka mo daw sang kaso. Qualified ka mo. Senior citizens, qualified man. Nagusong. Dialysis. Amo na Action Art kay 5 mil ini. Basta coordinate ka mo sa barangay nyo kay may forma. Siguro nga panagtag na by tomorrow. Fill out ka mo to para nga pagka Biyernes, wala na pila-pila pag-abot nyo, swab na lang kamo. Why niya bayad? Libre ni siya, Vice? Well, libre ini. Again, request man ni Kong Albi sa national government. Okay. And hoping refund man isang PhilHealth. PhilHealth. Okay.
So anyway, wala to na mo na ang mga updates ni hopefully sining adlaw mapagawa ng executive order ni Mayor Man para abansin na daan ma-inform tang public kay pagbati kuya automatic ning transport sector ya o kuan giniya cancel gini kun why giniya ang ila pagbiyahe tapos gini. Yes, kag sila kuan kamo high risk ni sila. So kung mga tricycle drivers, drivers, taxi drivers, kaya pwede man kami tani ang kay Mayor tani maagi sa sektoral mo. Okay. But then, barangay based ta. Amo man yung mga call center agents na ton. Ay, kamo, pwede di kamo to kapalista sa inyong barangay. Government employees. Okay. Para sa LTO. Pasanan nga cater sa public. Pwede kamo sa palista. Yes, sir. Ang NGC nga empleyado. Hindi na to sa NGC. Andito ta balik pa sa barangay ta. Kaya mas mapos ta. Aha. Sir, anong latest man, kundi may mga barangay officials, kapitan in particular, nga nagpaidalom sa swab test, may mga latest nga nakabaton ka resort kung sino pa ang nagdugang sa listahan nga nag-positive? Kabay pang wala na lang. Okay. And kalabanan sa ila, aras man sa recovery stage, ang aton pangamuyuan, si Pon ng ESICAP, kung siya distrito, kasi aras sa hospital, why nakakatuan ni Action Art kundi pagpangamuyo maluwas ng aton mga frontliners. Upot siya pumuluyo da ti oni guro Action Art sa mga kwanta mo. Spare ka bla sang time. Kada adlaw sa pangamuyo. Okay. Pangamuyo ta. Wala nakakatuan. Okay. Sige. So anyway, sa hospital niya nga amo gini sa mga aktual nga senaryo, may ara ka mo man meeting sini kung paano ni ma-address nga at least ma-cater lang ang mga pasyente. Wala untat ang aton Action Art ang isa mo da last recourse mo mangayo pa sa national government sa ayuda. Na magpadala di doctors and nurses. Paano mo kapangayo-ayuda kasi sila ito mo man sitwasyon. Correct. Wala niya sitwasyon. In fact, na ngayon, tabuli ka na sa Nurses Association. Panan, hindi na pangayuan tabuli, but then kan ang tao kung pabuhi pa siya, hindi siya magkambol. Ang sildo niya, gamay pang dante, pandani ka lang ng limit. Kasi gusto nila makasurvive mo. Kung na hindi mo paktan, Pasko, gitsang kagaw, hindi namin kita Action Art ang sitwasyon. Okay. On that note, bye, salamat gid sa time kag maki-update lang kami karon sa imo kag sa kay Mayor Man sa sining mga development. Salamat gid, bye. Good day. Yes, God bless, God bless. Action Hotline. Grabe, no? Pati na blues ni City Administrator Ang, no? Engineer pa naman ni Tiway Kasalbarho, 35 years old ang nabutang ni City Administrator Ang. Subo ning balita kag ang staff to ni Councilor Israel Salanga. Ti problema gid subong amo na hindi kita magatag kumpiyansa may iban pa nga iyan isang gobyerno yang opisyon nila ni gusto lang ni nila nga magkamani. Bodayaw ko sa inyo. Abi butang naman sa hulatan yung chimpo bala kung mayo man nga may nagakomentar kang nagapakamalaot pero this time I think hindi giniyamayad mo kung ako'y maglantaw ang ginanglanon tadi mo kung paano kita tanan makasurvive. Kung paano naton matubang ni kag mabuhi kita after nga o samtang hulat sang vaccine. Inaya ma-claim nga inaya may money naman dami na pangitaan nyo sa ebidensya sa uli, mabot ang chimpo, ay managinadalian, pwede man na kamo kapal kaso, Pero ang importante, subong kabuhi ang ginistoryahan tadi. O, ti ko na nung ang himuon sa gobyerno, cooperate kita na this time. Ti subong ang probinsya kang makulod, nag-isa na. Madagyang wanay na, mabuligay na, way na doktor, way na nurses. Ti pero sa aton, subong, pigado patangandaan, magmasakit ta. Ginabaliwala talang ni mga health protocols, dalon ka sa hospital, galinya patungadaan sa emergency room, ano matabo si mo? Patay tayo. Action Hotline. Hindi ka nila matagan priority, ginablos ni City Administrator Imang. Si Vice naging gani kayo sa hospital, tigan sa pang hospital niya, ti isa lang among doktor, ginapasunod. Mambal ka nga ti, lain naging matiyag ni ti, atong sa sulod to, lain man matiyag to.
Kinalagas naman pag ginawa ito. Tanan naman nga daan, emergency kag laing kini sitwasyon. Amo nang aktual sa mga senaryo. Hindi kita please, cooperate kita. Hindi ta magbaliwalaon ni, kay grabe ang COVID mo. Although gambal kita, damong nagka-recover, pero ti sumong naglain, may mga mutation na. Naglain naman ang characteristics ang yawer nga klase kagaw niyo. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital.
Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital
at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon Di ko malabutan ng maminsahe, pasensya na gida kay Rebecca D. Silingya, good morning. Keep safe lang God will protect you and your family. Sa imo man, ma'am, no? Tanan kita halong gid palihog. Bro, Banker Juminaya, kay Bro Art Dira Mixdon, may aga sa imo, and the rest ng mga guardians members. Why natagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalaga ng ako lang panugyan sa inyo kag ginarekomendar Dr. Alfred Spear Mangosteen capsule and ting combination amo ni magabulig para magbako ng aton immune system kag resistensya sa lawas. Damo phytochemicals amo nang gina-address niya immune system tagid kag resistensya. Amo nang pasulabihon tagid mo karon nga tiyempo kinanglan Hotline. Aksyon at Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.
Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon